Ate, kuha nyo, basta sudan sa panyapon. Mapapakook ka sa sarap. Coca-Cola. Mapapakook sa sarap. Para sa matilong na dugo, DTX 500. Para sa healthy nga tayo, DTX 500. Ang DTX 500 ang may mataas nga antioxidant. Nga amo naman ang nagatilo sa imo atay. Basta tilo ang atay, happy kanunay. DTX 500. Masaligan, epektibo. DTX 500. Mataas pala ang imo blood sugar. DTX 500. Ikaw ba na ang may diabetes? DTX 500. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanupo kag kontrolar sa imo blood sugar. DTX 500. Masaligan, epektibo. DTX 500. D3 Bio. Ako si Gabriel, nagalibogin ang akong ulo kung paano magpaniwang kaya wala na tayo mag-exercise. Kilawan ko inom ang D3 Bio with BCO. Weeks ko pa lang kapag inom. Nabatsagan ko ng paghalog sa akong dilargo. Naglagamay ang akong nga buyon. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. VCO yung may D3. D3 Bio with VCO. Ako si Jay, taas akong sugar. Pilas ko, dugay mag-ayo. Pero sa nagtumag ko sa D3 Bio, ang pilas ko dasig na lang mag-ayo. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. Ang VCO yung may D3. D3 Bio. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. K5. K5 News FM. K5. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababatid. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang News FM. Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News
ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM Iloilo 88.7. Sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo, alas 7:32 na sang gabi. Mga ka K5, 56 dias na gid lamang kag Pasko na. You better watch out, you better not cry, better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Ho ho ho! Merry Christmas! Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Syudad kag probinsya sang Iloilo. Paribago naman nga edisyon sa aton siri nga pagpangalaganda. Temporaryo nga talon sa inyo siri nga idolo, sa inyo nga regular anchorman. Talos kay K5 June Alohado Kapulot. Ako naman ang inyo makaupod subong nga gabi, ka K5 Kim Montaño Kaluyo. Duwa naman kita ka oras nga mag-ululupod, magahatag sa inyo sang impormasyon kalingawan. Kagpila ka mga balita nagakinatabo diri subong sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa bugos nga Western Visayas. Kag sa pila pagid ka bahin sang pungsod Pilipinas, pila binasubong no nga nagahilapit na lang gid ang aton siri nga pag-obserbar sang Fiesta Minatay upon natig kalalag mga ka K5. Kamusta na ang aton siri nga mga suki nga tagpalamati? O nakapanyapon nakamodera sa 180 tanan nga mga kabaranggayan sa 7 ka mga distrito diri sa syudad sang Iloilo. Maayad-ayad lang pagpamati sa mga listeners naton dira sa may area sang Mandurriao, o draman sa mga taga-area sang La Paz, distrito sang Haro, sa Lapuz, sa distrito sang Molo, and of course drama na sa city proper and Arevalo. Mabatian man kita sa lilisuan sang iyo tagsa ka mga radyo.
o kon Bluetooth speaker o kon pinagi man sa aton siri nga mga social media platforms. Bangod na ka live kita no sa aton siri nga YouTube channel, sa aton siri nga Facebook page. And of course mga ka-K5, pwede man pinagi sa inyo dira nga cellphone. Download ka mo sa K5 News FM Philippines. Download nyo via Google Play Store. Kagsarang na mabatian ang bugos nga puwersa sa K5 News FM Philippines. Wala anay ang inyo sini kinaandan nga idolo. Si K5 Idol June Aluhado Kapulot. Rest because nga may importante nga transaksyon o kung ginlaktan. Feeling ko nagbakasyon do si K5 June mo. Saan naon? Oy. Sa mga ka-K5 naton, sa mga nagatrabaho sa gobyerno, it's a long weekend mga ka-K5. O kung sa pribado ikaw nga sektor, kag-ara ka sa mga trabaho nga very crucial or critical sa amo nga mga okasyon, o kung wala ka batyag sa amo nga mga observations mga ka-K5, te medyo uluan to samtang nagapulo pa huway to iban o ti nagatrabaho kaya. Ang importante, safe ang bugos nga pamilya mga ka-K5. Sa aton siri nga mga listeners dira sa 1st District of Iloilo, nagatuto ka mo via K3 News FM Yagaw. Upod naton dira ka K5 Kuya AJ. Kamusta dira sa iban pagad nga mga kabanuahanan sa Premier Distrito sa probinsya sang Iloilo. And of course, maayad-ayad man nga gabi sa mga suki naton nga mga tagpalamati dira sa Segundo Distrito. You're listening via K3 News FM Leganes. Upod naton dira ka K5 Kuya George. And of course, dira man sa 3rd District of Iloilo, nagapamati ka mo via K3 News FM Kalinog. With ka K5 Kuya Japoy. Kagdara naman sa 4th Distrito, you're listening via K5 News FM Pasig City. Sinopod na to ka K5 Ans, ka K5 Von or ka K5 Edmar. Ka K5 Edmar, maayad-ayad din nga gabi sa technical side naton. Dira sa Pasig City, ka K5 Edmar Liquiña. Dira naman sa 5th Distrito, nagapamati ka mo via K5 News FM Sara 88.7. Kaupod naton daraton sa station manager ka K5 Manilin Abaro Paleng kagag sa station technical side. Kaupod dara si ka K5 Ramelo Ram sa Paleg Subong nga gabi. Mainit nga pagpanamyaw. Ano na dara ang ginaluto ninyo subong nga gabi mga ka K5? Balaan naton kita nga mga Pinoy hilig gid kita sa mga kakanin sa mga pilit-pilit kung ginatawag. Kamo balang kun pamangkuton kamo ano balang paborito ninyo? Nga kakanin o kun pilit mga ka K5. Ano nga luto? Kahit syempre ang iba ni probably aga panumdum sila no lutuon taman. Valenciana. Suman o kun bayi-bayi. Pagani nila kaon ka lang bayi-bayi, hindi ka lang mangbabayi. Na mga ka K5 naton karon makuha man kita sang sitwasyon sa aton siri palibot sang syudad sang Iloilo. Syempre upod naton dara ka K5 patrol naton with ka K5 Aaron Lloyd Balala Rifoyo and ka K5 Makoy Espeha. Nagbabalik si ka K5 Aaron. And of course sa mga ka K5 naton, check man naton karon ang sitwasyon sa aton siri nga panahon. Agod magiyahan kita no mga ka K5 by tomorrow and on November 2. Kaya usually amo nang mga peak season sa pagpadulong o kon pagkadto sa mga sementeryo o kon patio mga ka K5. And actually even tomorrow no, mayara na yang sa mga nagapadulong na mga October 31 sang hapon or October 31 sang gabi mga ka K5. Ang balde rin ni Ma'am Bings PSJ ang balya kalamay hati palitaw. Kung patilaw o kung may palitaw pagid. Dira kay Ma'am Yash Aselbon ka K5 Yash Aselbon ang balya bayi-bayi gid mayari ko di lang ga Kim kaon ka. Pwede mo di ihaboy sa estasyon ha. Kay kun hindi ti ako masugod si mo da iya. So spiho ba?
Sa mga ka-K5 naton, kung kamo pamangkoton tila diri, bayi-bayi, kalamay hati, probably may suman, may, di ba may mahablang ka pa na. Ano pag yan, nga mga pilit-pilit ang naluto kung tawag na. Ang tawag na, bibingka. Tanan nga mga pilit And of course, good evening sa mga live viewers naton sa karon. Dara kay Ma'am Nita Bodyola. Kay 5 Julio Sancho Abelarde Medina, nagatutok na sa aton siring pagpangalagan. Kay 5 Bing sa PSG. Dara sa may pungsod Singapore. Nahidlawgid sa akon si Ma'am Yash Aselbun. Nagligat wala di ka pamati gali sa weekend program ko mo. Nag-birthday celebration do sa gali. Belated happy birthday lang da Ma'am Yash. Okay, Ma'am Ben or Sir Ben Vianido. May gabi, madam. Madam. Bisan wala lang tabla kwarta kung ginatawag ta madam, no? Kay 5 Rolando Belioga. Kay 5 Helmer Felese Dario. Nagatutok sa aton siring pagpangalagan. Sa aton pinalangga nga mga security guards. Nagatutok sa iladra nga mga post mga kay 5. Ano yan feeling, no? Nga mangin gwardya sa sementeryo. Na-curious lang ko. Pero ambal nila mga ka-K5, kwentong horror lang ha. Ambal nila mga ka-K5, mas kahaladlukan ang simbahan kung i-compare sa, natawag na no, sa patio kung sementeryo kung matagabi. Okay, ambal nila ko no, siyempre may mga nagakabilin darang mga kalag. Kung kaisa sa mga simbahan, may makitaan ka darang mga elemento, mga ka-K5. Pero kamo mga ka-K5, diin kamo pinakanahadlok. Okay, subong dan Halloween season. O dira kay nasa may Veterans Village sa City proper. May ara dira kay nasa mga trick and treats. Mga ka-K5. O damo no nagapatigayon sa mga Halloween special. O may nakitaan ko to kay na manananggal. Pero kamo kung pamangkoton, ano ang pinakanahadlokan nyo sa inyo sa nga kabuhi? Laban-laban mayara diri sa mga nahadlok malabawan. Mayara man yang nahadlok sa utang. Nagapalagyo mga ka-K5. Istoryahan ta na nga mga kultura naton. Every time nga mayara kita diri sang gina-observe no. Nga tig kalalag o kon fiesta minatay. O di mayara man yan sa mga manog tripping spot yo. O nga may mga pagkaon gani nga ginahatag dira especially sa mga bag-o pa kag naputos mga ka-K5. Alaman daraan nila mga ka-K5 kahaman. Ito mga wala sang batasan no. Especially ng mga kabataan. Pareho kay nasa ginambal man ni ka-K5 sani. O pati kay na mga kandila ginanigusyuhan. O pati ang bulak gina tipon-tipon na nanila. Sprihan kag bason-bason baligya liwat sagwa. Mati mga batinggilan gani nga kabataan ho. And of course, sa mga pinalanggan naton dira nga mga taxi drivers, nga nagalibot-libot diri sa syudad sang Iloilo, kag nagaugta sa gihapon sa balita nga masulod diri ang blue taxi sa syudad. Kag province of Iloilo, ambal na sila. Ay kagutok na diri sa Iloilo City. Madugang pare ang blue taxi. Aba. Ano ayan na ito nga ayan na aton siri nga mangin sitwasyon o kon makasulod na diri ang blue taxi. Kaya syempre kitaya sa diri sa Iloilo City, naanad kita usually mga taxi naton duag puti mga ka-K5. Naanad kitang aton siri nga mata full of color white. Plain colors mga ka-K5. Yung iba na yung mga colors, mga private car city, Grab na yan, no? Grab, may Maxim man. Ano man dira. Pero subong, according man diri kanino sa latest update, nga may agreement between the Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Region 6. As well man sang Iloilo City Government nga mangin gradual lang o kun amat-amat ang pagsulod sang saring blue taxi. O kag may mga information na do ginaamat-amat na pabiyahe diri sa syudad sang Iloilo ang ining blue taxi nga niya. Ambal na nilang part of the development in terms of our transportation mga ka-K5. Pero madamo diri sa gihapon sa mga natawag na no ara sa sektor sang transportasyon nga nagapamalabag or not in favor sa ginatawag nga pagpasulod diri no, especially kay ang ining operator sang blue taxi ang naka-base mga ka-K5 or nakabase dito ila siniyang opisina kung tag-iya gid sini is from Davao. Mga ka-K5
Magani nila dire nga tawag na do halos gani maka-income ang mga local operators nga mga Ilonggo. Oh, how much more pa ihatag nyo pa? Hatagan mo kami pa dire sang kompetensya nga taga Davao. Oh, titamo kita mabatian no ako gasakay-sakay man sa taxi. Oh, nagligan may nasumalang ko dali listener ni K5 John. Amo to ligad ko nung tingog nga pabati ni K5 John ho. Balian na balbalon ta naman ang blue taxi. Oh, wala pa kita kabalos ang kapalaran. Amo na gid man hambal nila gani nga only change is permanent. May mga bagay gid nga nagabag-o and time welcome ba nga ka K5 ang mga kinaandan naton amat-amat ina nga magbag-o. Just like sa sektor sang transportation. Okay, sila ni nahatagan na sila yasang prangkisa or gin-grant na yasang LTFRB Region 6 ang prangkisa o sa sining blue taxi isa kagatos ka unit mga ka K5. Good evening. Sa aton sa ring K5 Iloilo Solid Supporters Chapter 1 and Chapter 2. Nga nagapamati kag nagatanaw man sa aton sa ring Facebook Live subong kagabihon. Acknowledge naton iba naton nga mga live viewers diri ha. Si Sir Helmer Felicidario, good evening K5 Kim. God is good all the time. Watching live dara sa may barangay Moto San Dionisio, Iloilo. Kay Sir Papa Rom Stadia, good evening Langga Kim. Langga Kim gyapon ko, diba? K5 Kim na kuya subong ya. Usad sa Sabado na yung Langga Kim nga na ya. Dara sa may barangay Moto San Dionisio and kay Lance Stadia, bali ma'am ni Sir Roland Hemenea. Mang Kim yung gabi, until kami mapauli ni Mrs. Tamyaw kami anay. O sige, sino gani pangalan ni Mrs. mo, Sir Roland? Ang imo siningan, love of your life. Okay, Sir Kim Heroso Pandes, nakatutok man sa aton siring pagpangalagan. O tika mo, san o plano nyo nga magpadulong sa patio? Usually, ano ka mga adlaw ka padulong sa patio? Every time nga tigkalalang. Is it October 31, November 1, 2, or may ara man niya gani nga ginapatapos nila ang peak season, November 3 and 4 na sila gapadulong sa patio kon sementeryo mga ka K5. Good evening dira sa Sitio Tinibawan, Barangay Maasin, Pasig City. At nakapangalimpyo na kamot do sa mga pansyon sa inyo sila nga mga nagtaliwan nga mga himata. Dira kay Sir Helmer Felicidario Balia, ang paborito ya kuno ya kalamay hati, baba. Iligid ka mo ya sa mga matamis, no? Tapos mareklamo naman ka mo diri nga mataas ang sugar nyo. Do kilala ko gid ba? Do si ka K5 Enrico Sorita. Aba Enrico Sorita gin rap name gid ba? By the way, put natin rin sa Master Control ka K5 Andre Fred La Pastora. Tara kay Sir RV Chris Caceres, Norberto Jolin Montaño Jr. Ang bal nila ko noon Junior, gwapohon na ko naman. Drama na bal ni Mambing PSG, ibos gidang hindi madula. Kampiyon man ang ibos, no? Puro mauti, manablang obrahon, dibla. Huwag ka pangapin na si Ma'am Nita Bodiola. Ambal ni Mambings PSG, nahadlukan ko sa dulom Langga Kim. Kuya gani ang dulom subong is kung adult ka na or subong balang yung One Piece mga ka K5. Ma-realize mo ang kadulom o kung ginatawag nga darkness. O nag-symbolize na siya sang tawag na sang peace, kalinong, katawhay, katahuran mo tanan-tanan na lang. Pero depende, ang bali Sir Toto Benyas, so wala ko nadlukan sa aswang mama, adlukan ko sa tao nga lain ulo. Mas kaladukan ang tao nga lain batasan. Nami na sila ya itik ko. Watching from Duran Dumalag Capiz sa Sitio Nabayi sa Parcon and Puerte family. Good evening dira kay Sir Daryl Parcon Fuerte. Nagatutok sa aton sa ringa pagpangalaga. Sir Fred Pasgala de Ocampo, maayad-ayad yad gabi. O tisan, ya plano nyo nga magpadulong sa mga sementeryo. Ano nakapaninlo na kamo to, nakapanilhig, nakapaminta, o kung nagbayad lang kamo to ka para matinluan ng pansyon sa inyo sa mga himata sa sementeryo. O K5 si K5 Aron, pwede wala pa. Try ba na iliwat? And of course, subong nga gabi, istoryahan naton ang pila ka mga balita and information sa aton siring nga headlines sa subong nga gabi.
sa mga ka-K5 naton, mga balantayan naton nga mga balita kag impormasyon. By the way, good evening dira kay Sir Jasper John Lanterna, nagatutok sa aton siring pagpangalagan. Sa aton siring headlines, ang bagong Iloilo and Central Market, mga ka-K5, ang opisyal na nga ginbuksan. Sinigid lamang nga adlaw, in particular kay ina no, mga around launa sang hapon. Draya sa bahin no sang city proper, ang ini nga Iloilo Terminal and Iloilo Central Market. Actually, madamo man sa mga nalipay, mga ka-K5, basta sa tanan niya bagay, may mga against and may mga in favor man, mga ka-K5. In terms tara sa mga nagapabor sa sinang merkado, syempre, somehow may pagbago. Somehow may matinlo na ang sulod sang merkado. Somehow organized na siya, mga ka-K5. Mabalaan mo na right away kaya may mga section siya, and kung ano nga specific floor for tawag na separate goods, mga ka-K5, or for specific goods, no? Sa first floor, second floor, and third floor. Matinlo, somehow hindi na siya lamuta. Pero sa piyak naman nga side, mga ka-K5, sa mga nagapamalabag sa sining Iloilo Terminal and Iloilo Central Market, although nga they support yan natawag nga modernization, pag-redevelop or pag-rehabilitate sa aton sa nga mga merkado or aton rin nga mga tawag na no, mga buildings, struktura, especially in terms of the markets, mga ka-K5. Gusto man nila. Galing, there are some policies, regulations, or guidelines within that new or redeveloped market na ginambal nila nga unfair. For example, in terms sa mga tawag na no, sa mga na-displace. Kaya accordingly, may pila dira ka mga nagapwesto sang daan o sa dinumaan sa naanda naton nga merkado nga wala na pasulod sa bag-o nga merkado, mga ka-K5. Kag mayaraman nga in terms naman niya sa mga manugbulante, mga ka-K5, medyo malayo-layo ang ila sining nga lugar, mga ka-K5, kag according gani diriya sa ila, ate kung itawag na mananawon nila ang ila sining sales or income sa ila sining sitwasyon, base bala may tendency nga magbuhin. Pero let's see, mga ka-K5, and a couple of months sa pag-operate sang saring redevelop nga merkado kung anong mangin sitwasyon. Pero kamo nakatry na kamo dira magsulusaka, maglibot-libot dira sa merkado. Kaya so far syempre under public-private partnership o kung PPP siya, kag ang porsyon sina isang magadumala is ang SM Prime Holdings, as well man no ang Iloilo City Government, ang Churaya Dome Mall gid siya no sa mga ka-K5 naton. O galing kay syempre according man gani diri sa iban nga may pila ka mga ginatawag bala nga hindi patas o kon unfair policies. Kay may information sang nagligad no nga nagpatigayon sang press conference nga accordingly may kontrata sila, papirma sila sang kontrata pero wala sila ginhatagan sang kopya. Mayara man sa ginatawag nga goodwill money ang halos tanan or kada pwesto dira, mga ka-K5. Nag-range siya 5,000 pesos kag nagalabot accordingly up until 25,000 pesos. Kag may magarangambal man, although nga medyo manubo man somehow no ginabayaran nila yada nga renta, mga ka-K5. Pero ang space allotted para sa ila sining nga pwesto is magamay no compared sa dinaaw kung naandan nila yung nga pwesto o sa merkado kung sa sining Iloilo Central and Iloilo Terminal Market. So kauna naton karon ang report sa aton sining mga K5 reporters dira sa Iloilo City Hall naman no regarding diriya sa opening sang sining redevelop nga Central kag Terminal Market. Kakuha naton si K5 Jenny Kauyunan. Sa dugang naton diri nga headlines, ang kapulisan may pila ka mga pahanumdom sa pagpadulong sa mga patio sining tigkalalang, mga ka-K5. Ibalo naton ano balang mga bawal, ano mga do's and don'ts, mga ka-K5. Ano ang pila ka mga safety tips agon mapabilin ang seguridad, wala sang mabutang no sa alang-alang o kun risgo sa aton nga miyembro sang pamilya or even ang aton sining nga kaugalingon, mga ka-K5. Sa dugang naton sining nga headlines,
sa balita lokal. Kung nadumduman nyo last time, nag-post kita sa Facebook regarding diri sa panawagan sa Land Transportation Office o kung LTO Region 6. Nga accordingly, may isa ka tigulang, isa ka driver nga 60 years old, which found out mga ka-K5 natukiban. Which has been found out no nga isa ka seafarer nga nanumbang nanampuyong sa isa ka jeepney driver. O, ang iya sining sitwasyon subong, mga ka-K5, gin-ban or kagin-revoke permanently ang iya sining driver's license. O, hindi na siya ka-drive. Pwede siya ka-drive, hindi lang siya magpadakop. O, sa mga ka-K5 naton. O, hindi ba na yung mapunggan sa ibanda kung mag-drive siya. O, ang importante, hindi siya madakpan. O, pero kung madakpan niya, timamay no? Amo na mga ka-K5 nga subong, always get nga maintain ang inyong sining nga composure, maintain ang inyong sining nga pagkakalmado kung ara ka mo sa dalanon. It is because nga sa latest mandate sang Assistant Secretary o kung ni ASEC Marcos Lacanilaw sang Land Transportation Office Central Office, mga ka-K5. Accordingly, kung for example, ma-involve ikaw sa kinagamo sa dalan, especially when you are portraying mga ka-K5 or showing somehow violent behavior sa dalanon naton, nanumbag ka dara, nanipa ka, nanakit ka, or any other forms of abuses or violence mga ka-K5, violent behavior sa dalanon, pwede ikaw or you are subject sa permanent disqualification or revocation sa imo sining lisensya. Kaya ang balgani nilang ang ining tawag na ang ining lisensya, privilege lang na siya sa imo, naginahatag, pero hindi na siya right nimo. Pwede na siya mabawi anytime. O gani kung for example, you are a licensed driver, you must show tawag na road behaviors. Ang lisensyado man bala na undergo man bala sa training. Pero may aragid yan sa mga salawayon sa dalan, mga tawag na dosisino, duhari sa dalan mga ka-K5. Basta subong gani kay stricto subong ang Assistant Secretary sa Land Transportation Office, once na nakit ka na sa dalan, permanently ma-revoke ang imo sining lisensya. You'll be subject for permanent disqualification. Hire ka da sang driver damo ka da sang kwarta. For example, ang palangabuhian mo is driving, tapos tawag na naghinaras-aras ka dara sa dalan, padala-dala ka dara sa imo sining emosyon, sa kainit sa imo sining ulo, timamay mo ingita ka na lang sang iban nga trabaho. Sa mga ka-K5 naton. And of course, sa dugang naton diriya sa balita national naton mga ka-K5. Ang Commission on Elections o COMELEC ang mag-a-issue naman sang show cause order sa kapin 30 ka mga government contractors bangod sa ginapahayag nga campaign donations. Ang ining mga kontraktor nga accordingly or allegedly nagdonar sa pila ka mga nagpadalagan sa pagkasenador o sa pagkakongresista. Amo na nga iban suwong syempre protektado kay may syempre grupo o U-turn. May mga grupo, may mga maninoy, may mga padrino, may mga maninoy nga nagahatag sang proteksyon sa ila mga ka-K5. With this show cause order, usually part of the due process nga pasabton sila through through written explanation mga ka-K5 regarding sa mga alegasyon batok sa ila. By the way, dra kay Mami Immaculate sa distrito sang Lapas, maayad-ayad yun nga gabi Mami Immaculate, kay Sir Cliff Acosta, diramans ka kay Ma'am Tita Rena Mapa, dira sa Rizal Lapus sa Decamay. Thank you so much kid ha. Sa pagkaon kay ina sa Panyaga wala katilaw si Andre La Pastora. Nakakaon kami dira kay ina sa bagon nila yung kalanano, bagon nila nga pwesto sang lechon. May ara pag nga salat. Ano pag ito kay naman kanaon ko man. Naman batos Tita Ren, ang wala mo ganang inaubos ang ginbutang mo sa pinggan mo. Dira kay Tita Ren, kay Ma'am Veronica, Ma'am Maymay kag Ma'am Kaykay, nakatutok man sa aton sa ring pagpangalagad subong nga gabi. Oras alas 8:01 na sang gabi.
Mga ka-K5, standby ka mo ha. Pagbalik natin ko nato na ang mga situational report. Sitwasyon sa palibot sang syudad with K5 aron refoyo kag sa iya sinihan ng tipon nga mga balita and of course sitwasyon sang aton siring nga panahon. Standby, magapanumbalik kita diri sa aton nga pagpangalagad. Diri lamang sa programa K5 Night Watch. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo. Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera. Nagproblema ka ba nga pirmi kang loyal? Pag may tisi para aron mo abtika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipigo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon, inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag may tisi. Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarguso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM.
sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin na nais marating sa bawat buses na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababatid. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa Kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Eljan Castaño, the Network Operations Manager para sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Reyes Peha Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampiyon nga istasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alang sa kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Sa Kalibo para sa kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Halirigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampiyon nga istasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz para sa kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, Iloilo. Alas 8:10 na sang gabi. Nagapanumbalik kita diri sa atong siring pagpangalagad sa programa K5 Night Watch. This time, check kita sang sitwasyon sa atong siring panahon with our local pag-asa para mabanabana naton ang pila ka mga activities nga pagahimon, especially nga long weekend. For most of us mga ka-K5, including us, by tomorrow, wala man kami diri sang duty. Makatulog na ako sang 8 hours a day.
Ang eye bags ko madula na. This time, nag-standby na sa aton sa ringa linya, ang aton sa ringa pag-asa Iloilo with Engineer John Baron. Engineer John Baron, kaupod mo subong diri sa K5 News FM Iloilo sa programa nga K5 Night Watch sa K5 Kim Kaluyo. Good evening. Hello ma'am, good evening. Kag sa aton man mga tagparamati, latest weather update naton sa adlaw sang Thursday, October 30, 2025. Sa atong latest nga update, ang Intertropical Convergence Zone or ITCZ nag-apekto ini sa may Southern Luzon, Visayas kag sa Mindanao. While ang Northeast Monsoon naman ang nag-apekto sa may extreme Northern Luzon. Pero sa aton sa Western Visayas, expect nato na magalumon nga kalangitan nga may chance ng scattered nga mga pagulan, pangilat kag panag-uob dala sa ITCZ. Hangin naman naton diri sa Western Visayas, may natubtob baganagan sa direksyon amihan nakatundan tubtob na bagat na nakatundan nga mo niya magadala sa makanay tubtob sa serangan nga mga balod sa aton kadagatan. Forecast temperature naton 24 to 29 degrees Celsius. Ang adlaw nagtunod 5:26 kay sa hapon magabutlak ni 5:41 buhat sa aga. Ang natong latest weather update, ako si John Baron. Stay tuned sa mga latest weather updates and as always, stay safe out there. Thank you so much, Engineer John Baron sang Pag-asa Iloilo. Once again, good evening. Yes ma'am, thank you and salawat, good evening. Mga ka-K5, expect ang magalumon nga panahon, usually mga mataghapon, no? Tugano sa nga Intertropical Convergence Zone, diri sa aton sa Western Visayas. Ang K5 ans pa din na si K5 Aron. Check na to no, mga natipon nga balita kag sitwasyon. Uwed ka K5 Aron Lloyd Refoyo sa aton sa ring patrol. Good evening dira kay Padernal Abdullah Jamal. Shout out, good evening man kay Ma'am Maria Kanya, Ma'am Ana Habib Tila Pating, and sino pa gidri kay Sir Jeff Brian Kanya, Jaja Cerilia Amusig, watching live from Hamindan, Capiz, Felanaga. Good evening, Nonito Sumbong from Barangay Baldoza, La Paz, Iloilo City. Sa Zone 3, nagatutok sa aton nga pagpangalagan. This time ko na to ang report with K5 Aron Lloyd Balala Refoyo. K5 News FM Kampiyon Report. K5 Aron, good evening. K5 may gabi sa aton nga mga tigpanamati. Karon diri kita sa may barangay Katingban Molo, ako sila nakatapo sa Iloilo City Police Station 4 sa pagpamuno ni Police Lieutenant Lloyd Pagulayan, ang Deputy Station Commander kag ni Police Captain Ryan Christ Ginot, ang OIC, no? Nagpatiga yun sang bypass operation kung sa din na nadakpan na mo si alias Batok, legal ang edad, wala sang trabaho, kag diri na siya natigayon sa barangay Katingban na Molo, no? Diri sa may barangay Katingban Molo, kung sa din na baklan siya sang isa ka plastic chain sang ginapatihan sa bugamit ta 500 pesos nga bypass money. Tapos na-recover sa iyang dugang ang apat gid sa mga plastic chain sa ginapatihan sa bu. Oo, kaga bali nga gagmay ni sa K5 team. Mga gagmay ni sa K5 team nga mga suspected sa buong na-recover. Bali lima ni tanan ka plastic chain ang na-recover sa iya sa subject nga si Alias Batok. Kaway na K5 ron do na hapo ka ha. Inhale, exhale. Tawag na K5 Aron. Tawag na so far ongoing pa ba lang inventory dira sa may area K5 ron? Wala nang dugay matapos sa K5 team kaya actually dili ni siya sa may sunod do ni siya kaayo. Kumadumdum sa reklamo ni nga baha bala sa barangay Katingban Molo hindi na magsala sa may Tugtog. Sorry, sa may zone 1 pa rin nga sakop. Sa DNT, baha ang disubdong, ang hinubog sa mga polis. Antes makalapot ni sa bali nabaha da subong? Yes, so, nabaha. Do wala man nga ulan subong nga hapon? Or tawag na, do usual na dang pagdanaw-danaw kag pagbaha-baha dira sa may area kay 5 ron? Kaina, nagtotality ka kay 5 Kim. Gan isang nagreklamo nga wala da luksan ang tubig, gas stagnant siya, kag madugay ang pagubas ng tubig ni Cargill. Anong may idea ka in terms of the background? Nakapa-interview sa imo, nakahatag sang information ng ining subject kay 5 Aron. Samtang kaina, no? Nagapadayon niya ang inventory dira sa may area sa Katilingban Molo kay 5 Ron.
kag amo na 5 Kim gin try taman nga matag sa statement ni ang subject ginalaw gin tingwan taman sa nga makwarta pa para maging patas ang pag nato sa balita, pero siya mismo niya pamalibad na kay 5 Kim. Actually abyan nato ni kay 5 Kim, amigo nato ni sa barangay katong Banmolo, pero ti aton naka-perform na kita yas ang trabaho. Nakabat sa kita actually isang sakit kay amigo naton, pero ang ginapairal nato ng trabaho lamang, no, kay ti ko nakasala sa salay pag-asap niya kay 5 Kim sa korte. Pero tawag na dira lang gid nang saya sa balaya, pamilyado ni siya kay 5 Aron. Based sa information pag kung sisa naton may mga kabataan ni siya kag may asawa, pero do bati naton based dito bulag ini siya kay 5 Kim. Separated sa iya sa nga partner, pero tawag na in terms sa ila sa ang area kung sa rin gin patigayon ang ining drug by bus operation. Ano na siya, balaya mismo o kung kay sino na siya balay kay 5 Aron ang area? Yes, balaya gid mismo kay 5 Kim. Bali dira sa sirang balay ka kay 5 Ron, sino dayang upod ya usually? Oo. Ang upod niya utod niya kag iba niya pagid nga miyembro sang pamilya. Okay. Pero so far may idea ka na from the police kung ano ni siya iya background, nakaagi bala ni siya preso ka kay 5 Aron or other criminal records, so kung iban pagid nga mga records sa barangay o kung sa police ka kay 5 Aron? Actually why pa ka kay 5 Kim kay masakop ang police sa pagbalik sa police station. Kag based dito sa initial information, ang ining atawag sina ang barangay Katalingban drug cleared kag ti amo na kay 5 Kim. Kay kapitan di si Kap Juliet Ardenio kag information to Petroria Kagawad, ang barangay Katalingban is drug cleared kay 5 Kim. So usually may processes man na ang Philippine Drug Enforcement Agency, which is amo na siyang nagahatag sa tawag na if drug cleared ang barangay or hindi. So usually may mga ginasunod man na sila nga proseso or documents to be submitted kay 5 Aron. Pero so far wala pa sa tawag na kung pila ni kabugaton niya in terms of the standard drug price o market value kay 5 Ron. Wala pa kay 5 Kim. Kay tingwan nato na nga makakuha sa diri madugay sang dugang information ang autorisang patigayon nga drug by bus operation kay 5 Kim. So far kay 5 Aron, observations lang sa palibot in terms of the panahon subong nga kagabihon kay 5 Ron. Oo, ang sitwasyon subong kay 5 Kim, makaina nagtotality at yaman na mabasa-basa ang dala naton kag subong niya matawhay naman mga muni nga oras, no? Magluwas dira nagalibot kita sa diri kay ina sa may Molo Cemetery. Nakita naton kay na makapulisan di sang Molo led by Police Captain Christ Inot. Dito may posting na sila dito kay ina kay preparado naman ni sila, no, sa pagtigayon ni isang or sa ginapaabot ato nya pista minatay, no, kay 5 Kim. Kag may makita nga mga pumuluyo nga nagamat-amat na kadto sa ilang nga mga himata nga nagtaliwan kag didto nga nakita naton nga nagapangnimpyo sang pansyon, ibandi nagapangadi, no, nagabigya sang kandila, tubig, bulak abi para sa patay kag diri sa may didto, no, iban nga mga pamatanon, iban mga minor de edad o kon iban may mga legal naman ng edad ni kay 5 Kim ang sideline, no, nagapangnimpyo sang pansyon ni iban ni pangunyadi agod ya makakwarta, maka-income kay ti iban ni mga kabataan ni nag-eskwela diri high school, sem break na nila. Kaya mo ning isa sa mga source of income nila agod niya makakwarta ni agod niya may ibalo sa sunod pag niya magbukas ng klase sa nagapamati sa aton, no. Magluwas dira diri sa may iping lang ni sa Molo Kapihan, may nagabaligya or may nagaplastar naman di nga managbaligya sang bulak kay 5 Kim. Kag tiara kay ina, no, na may mga pumuluyo kita dito nga nagabinakal kag ti iba ni naga-early pa bakal nga daan gud nya ti pagkapit sa uno abi kay 5 Kim pagpista minatay gid ti madal-on ra nila gud hindi na maging hassle sa ila
sa pagbakal pa sa mga bulak na kinananon nila ka K5 Kim. So usually ka K5 aron season no sa mga pagluto sa mga kakanin. Usually sa inyo sa inyo puloyan or sa inyong tawag na nakaandan ka K5 aron. Ano usually ang mga ginaluto-luto kon ang mga ka K5 Kim ang ginaluto-luto sa amon may pilit, color brown. Lain-lain na nasulod sa isip ni ka K5 Andre. Takwa na ibra ka K5 Andre, ba ikaw man di mo. Ano to? Sagpon ba? May galuto kami sang mapilit. Brown. Tapos ginapugaan namon sa maputi. Nagkata ka K5 Kim konsuman, bayi-bayi. Ano pag ang ginakaon kung mapis na militay mga muna ka K5 Kim no kakamuna ka din kisa ka K5 Kim uso man no hulaman ay isang kudkuran hulaman ay isang kudkuran especially mag-vitamin attack tapos wala na ginabalik daw hulam yuhom balik tamad okay di ba usually especially sa mga uma or even diri sa syudad no kay ginakabit sa inyo sa gyapon may kudkuran makabog gyapon yes okay K5 ay Kondri City, lapit mo na ding tinda. May may machine na something nagkakod-kod, gabayad ka lang pulo, 15-20 daw mo na, no? Yes, may nagkakod-kod na yung daan sa niyong ka K5 Kim. Kung sa uma naman niya, di manumano kagid, kisa ginasugo ka pa sang tiyo mo, tatay mo. Ay, to kod-kodan na di, no? Ay, di sabong niya, mga pamatan o nowadays siya, gaka-confuse kung ano na siya. Diba nagasiling, kaya mo na Iban ka sabat, kaya mo magkod-kod. Iban ka sabat, bisan mag-top ka pa, no? Ka K5 Kim. At siyempre, ginapungkuan mo na sa pungkuan. Sa pungkot, no? Ka K5 Kim. Trabahuso siya. Amo nga tawag nga ang pagkaon nga manamit gikan sa pagtrabaho diri agud nga magnamit ang imo nga ginakaon. Ginapangubdayan. Yes. Aga pala malhas ikaw mo na. Aga pala malhas. Nagagawa ay mo nga mga muscles. Kag nagaamat-amat nagagawa ang duga na puti. Hoy. Duga na puti. Hoy. Niyog. So, siyempre, kalawanan sa mga pilit-pilit, kung lutuon mo, kinanglan mo ginapugaan sang tawag na. Sang pilit, sang gata. Pero usually, diri sa syudad, may, may pouch naman na, tawag na mamaka. Mama Coco. Mama Coco. Oo, may ara na yan sang gatain a sachet or pouch sa K5 Aron. Unlike yung nga kung sa uma-umati ka nang pangabudlay ka kaya. Pero kuya pakabalo kuya magkudgod ka K5 Aron. Pakabalo ka mo saka niyo? Hindi. Danlog na saya. Pero kung nubo ang niyog sa kaon ko. Pero kung balaan ko nga alang-alang ang abilidad ko, hindi ko na mag-dare ka kay 5 Aron. Pero may ara man subong sa ginabakal nga may ara man sa merkado nga ginabakal nga nakudkod na nga daan, pugaon mo na lang. Teblar usually kinapuga mo na. May kadua katatlo mo nga puga kay 5 Ron. Yes, may sa isa mga puga may magwaan. Ikaduwa may magwaan. Ikatatlo lang. Kim. May magwa nga gata. Ara na. May magwa nga puti, gata ina. May magwa gata sa gyapon. May magwa gata bawlasaw-lasaw na ina. Tika kapila mo na pugaon mo. Ang bali Ma'am Ana Habib. Kung magkasi katatlong guwa sang gata, ay na siya ka kay 5 Kim. Ito syempre. Hambal sang tupad balay namon nas ay na kuno. The more siya nga ginapuga, the more siya naga-light, the more siya medyo last eye ang flavor. Ambal din ni Ma'am Ana Habib Tilapating ambal ya gatain kan ka kay 5 lang ga Kim. Mayara na subong mo. Very modern. Pero sa una ti mano-mano gid pangabudlayan mo gid yan. Kay 5 Aron. Pero ang balala ka kay 5 Aron, kaon ka bayi-bayi pero hindi ka mang babayi. Kapatay kasi na kay 5 Ron. Yes, oo. Tapos ka lalaki, hindi ka mang lalaki. May lalaki nga pirit ha. Wala man sang lalaki. Bayi-bayi lang na iya kay 5 Ron. Hindi sa unisex ka kay 5 Kim? Hindi. Oo, bayi-bayi lang na. Kaon ka bayi-bayi, pero hindi ka mang babayi.
Oh. Abali, ma'am na bibting lapate. Abali yan, niyog nga lapapa. Ano ni lapapa? Kim, dali sa kaon. Yes, sa K5 Kim, kon para namit ang gata, masabraan mo nga pang lalaki, dapat gamiton mo lapapa. Kon pang babae, coco mama. Abi ko, la mama. Ambot si Tita Rena, paano nga gata di ayag na puga. Wala ka to katilaw kay nasang lechon niya kay Fibron. Oo, way man ka mo ng putos, abi ka kay 5K. Alos gani kita magkita ay diriya sa stasyon. Pero tawag na ka K5 Aron. Ikaw in terms of the syempre Halloween na subong, ang mga istorya is kahaladlukan. Usually anong mga tawag na mga horror stories ginapakulba sa imo abi o kon mga pagpating hasta subong ini mo malimtan sa imo sining paminsaron ka K5 Ron. Usually amo nang ginasugid, gina istorya sa imo sang katigulangan mo pa before ka K5 Aron. Ang ginastorya ka kay 5 Kim, isang una, ang usual naman ka kay 5 Kim nga, sigbin, bagat, white lady, kay 5 Kim, diba rin pamaho, ganit isang una, ganit sa mga katigulangan, nga dapat pag before mag-6, ara ka na sa inyong kabalay, nga ka kay 5 Kim, nagpauhay na ikaw, pagway na ka ikaw nagalagaw, kung hindi tagid ba ni Patanja kay 5 Kim, ang tawag sina, ang doon na damguhan naton, babae nga nagating karaga buhok, pula ang mata, putot siya kay 5 Kim. Ano nang tawag sa iya? Wala ko nakabalo kay 5 Kim, kinagdamgo ako bala. Gali iya, gamayan ang kumahupa kay 5 Kim. Nagalutaw ako sa may kahawaan. Anong tawag sa putot? Hindi ba na siya duwindi? Pula ang mata. Ambal ko no ni ma'am, tawag na. Ambal ni Sir Leo John Villones. Mas kululbaan ko no ka K5 Aron kung makitaan mo ko no nga may upod siya nga iban. Yes, amugay sa K5. Yung pinakakululbaan. Bala mo, mas sapot niya pinakakululbaan. Ang palakihan ka sa imo nga utang. Pero ikaw ka K5 Aron, for example, makitaan mo siya nga may upod nga iban, mahadlok ka man. Makulbaan ka man. Yes, siyempre ka K5 Kim. Makulbaan na siya nga mo nakasahi, no? Makapod mo sa nga Halloween din siya, no? Pwede din sa pang Halloween special na pang-ending. Nga muna ka mga nga konsepto ka K5 Kim. Anong himuon mo kung makitaan mo nga may upod na siya nga iban? Maano lang, mapungko-pungko, mga pi, kag matip na lang 5 Kim. Maana? Mapungko-pungko, mga pi, kag matulog. Kag ano gani ginakanta mo kun bigo ikaw ka K5 Aron? Hirap ng gabi, hindi mo na ako kailangan. Okay. Ambal din ni tawag na ni Sir Michael Blazelis. Ambal ya, nung elementary pa ako, Ma'am Kim, bagat ko no. Bagat. Hindi ka pati ka man na sa bagat. Pero sang una, ka K5 Aron, may chatmate ako sang una nga Indiano. Pilyodo, bagat mo. Pero kung nagdayunay kami itong ngalan ko, Kim Bagat. Delikado na. Delikado, yeah. Kapitay na kami tanito magdayunay ka K5 Aron mo. Te, ano din yung sa K5 Kim? Ama ni si Sir Michael Blazelis. Balya K5 Ron, balya ko no pare ko no nga wala ulo ka K5 Aron. Gagi ka man nakita. Wala ka K5. Nakitaan ko lang niya pare nga magkalbo ang ulo ka K5 Kim. Pero kung kalbo, yati may kilala. Kung damo ko di kilala. Ka K5 Aron. Usually mga pagpati man lang na, especially kung may Halloween. Usually ka K5 Aron, for example, kay ikaw subong may mga Halloween special, may mga trick or treat, and other padara nga mga pakulo subong nga Halloween. Kung ikaw ang maging isa ka horror character ka K5 Aron, ano ang gusto mo nga i-portray ka K5 Ron? Ano man? Ang doa nga yan man si imo tsura, Black K5 Ron. Gali ka K5 Kim.
Pero kung ikaw, for example, anong gina-idolize mo or somehow gusto mo i-portray ka kay 5 Aaron? Yung mga movie character, mga kalandukan la kay 5 Ron? Ay gabi ka kay 5 Kim. Nati kapre na lang ikitaas man kita kagabi. Kapre na kita sa may puno disang nahara. Ngayon man siguro kay 5 Kim si Ma'am Yasha Selbon ko ng balya open. O may third eye siya kano. Ang balya tanan man ka na kita ko no. May third eye ka kay 5 Aaron. Magaling may ara lang yung bukas. Ang ilan sila nga third eye. That is why nga makakita sila sa mga elemento, sa mga white lady, black lady. Ang kag-iban pag-ida. Mali Sir Leo John Beliones. Kagiman ko lagas ng Kim kaso ido gali yan naglagas sa yaya. Coco Mama, kuno lang Kim mambali Ma'am Mary Jane na damit. Pero kay 5 Ron, ti mo ya, diin pa ikaw ya nagkadto nga mga sementeryo, dara lang man ya sa Molo area, kung tawag na kung tigkalanag. Yes, so kay 5 Kim, diri lang kita sa Molo area. Kay diri nga to niya mahimata nga na lubong, kay 5 Kim. Ate, so far, overall, sa syudad sa Iloilo, kamusta ang assessment nimo sa iban pagin yung mga patio? Naglilibot man ikaw kainak kay 5 Aaron? Kag ang mga nagabaligya, mandira sa may, sa may molo, no? May nagapamtang mandira sa mga flower vendors. Kay 5 Ron? Yes, kay 5 Kim. Nasa ring naton tagina. Nagabaligya, diri sang, no? Sang mga bulak sa K5 Kim. Sige, thank you so much kay K5 Aaron. Sige, ini nga balita na dunungit sang kaluan sang DTX Coffee Mix, may kape ka na naka-detox ka pa. Ako naman si K5 Aaron Repoyo, K5 News FM. Nalimtan niya ng iya sining extra. Mga kay 5 oras, alas 8:33 na sang gabi. Inom ka mo sang DTX Coffee Mix, ang healthy coffee ni Dr. Amit Itanggoy. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Stand by! Magapanumbalik kita diri sa aton nga pagpangalagad. Dirigid lamang sa programa K5 Night Watch. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, sa kapagtilaw sa gihapon ng ibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yung lang na panumdumon may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magbangon kang magluhog sa bagunga paglaong. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Religiado ako nito for Midi, before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko, dali ko na-grow, dali ko na-achieve ang mga katay na gusto ko, dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw, and I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapaspace ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay magbiga sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayo sa laban. Yes, wala pa yan na. Ubot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo,
Iluhang lasang kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Sa naaman na iyon, ang Diyos mabalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nicole. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa Digital Media Center. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo tag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sala. Isa ka kadagdagan, naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Miuy sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninunga nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadagdagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig, kabudlay, kalipay kag mga hamilig kahandurawan. Kita, padayon nga mag-augpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman. Handa ang palangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kang mag-ibong sa bagong ang paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na mold kid sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Pulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga
bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati akong through the leadership of Dr. Limuy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Limuy. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi nga mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang ating nga CEO Dr. Limuy. May mga pagtilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasugo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko din, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko ginag-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss, nga si Dr. Ramil Uy. Tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya para ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko na nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network, and I will always be here to help my network nga mag-grow pagid kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Ray Espeha Umalay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag ugtaw, atong lang nga panuntumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magbangon kang magyuhong sa bagyo nga paglao. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon gyapon kay boss god. Kung makasala man gid ko, makumaki-makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat. News FM K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, Iloilo Philippine Standard Time. Alas 8:45 na sang gabi. Nagapanumbalik kita diri sa aton nga pagpangalagan sa programa K5 Night Watch.
Sa gihapon talos sa inyo sa regular anchorman KK5 June Alohado Kapulot mga KK5. Good evening dira kay KK5 Neryo Batadlan Bahala Jr. Good evening, nagapamati si Neryo Bahala sa Libertad Banate Iloilo. Kay KK5 Jeje Serilia Amuziga, kulbaan ko lang Kim kung mabuntis ang ex ko. Sobra pa na sa Halloween agod. Nadlo ka nga mabuntis ang ex mo naman na bala. Ang ex na yan, let them be happy. Kay KK5 Baby Vice Galiego, may gabi K5 Kim nga gwapa kag mabuot. Ay di mo sure, bababaw di mo sure. This time, makuha kita sang report gikan sa City Hall. With KK5 Jenny Rose Kauyunan for establishing our connection sa aton sa ring patrol. Good, may baluan no ang regarding sa pagbukas ng soft opening sa Iloilo Central and Iloilo Terminal Market sa city proper. Ngagin pangunahan no sa aton sa ring alkalde Mayor Raisa Tranyasyo. Mga ka-K5 in terms naman no, sa mga biyahe naton or trips sa mga mayor naton nga terminal, just like sa Ceres Terminal, wala sang pagbago in terms of the trips sa inoras, mga ka-K5. So regular ang biyahe no, kung anong kinaandan, amo man sa gihapon ang biyahe sa Ceres Terminal going sa Quinto Distrito, sa 4th District, or even no, pa kadto sa Rojas. Iban pagidra nga mga lugar diriya sa Western Visayas. In terms naman no, sa mga modernized jeep naton, ining mga modernized bus, usually once nga mayara sang okasyon nga gina-expect no, nga manubo na gid lamang ang numero sang tawag na passengers o kung ang influx ng pasahero diriya sa syudad, then probably ma-minimize na sila or may certain percentage lang sang tawag na no, sang unit ang ginapagwa sa dalanon. At syempre ang ilan na yung mga drivers as well man ang ilan sining mga passenger assistance officers so kung PAOS ang naga-observe man no, sa ginatawag nga tigkalalag o kung piyesta minatay mga ka-K5. Mga ka-K5, based diri sa latest nga information sa balita national naman no, ginabanta nga yara sa o ginabanta nga magalabot sa 21 billion pesos ang posible kickback nga ginapahayag na baton ni resigned ako Bicol Party List Representative Saldico. Ba 21 billion ha. Pwede naton nga ni makita o kun ma-earn mga ka-K5 samtang nagakabuhi kita diri sa kalibutan. Pero ang iban ni nga mga gapangurakon are those people supposedly should have served sa aton sa ring mga ka-K5 sa aton sa ring gobyerno sa pagserbe diriya sa publiko mga ka-K5 ended up nga ibandere gapangurakot, may mga kickbacks, may mga SOPs kag ano pagidra no para lang makapadihot sila makakuha sang kwarta mga ka-K5 halino sa mga gina-propose o kag gina-implement nga mga proyekto, government projects mga ka-K5. Dini ang base sa kabugusan no nga kantidad nga nasaad sa mga data nga ginpakigbahin sa mga anay opisyales sa DPWH Bulacan Engineer nga Sanday Henry Alcantara kag Bryce Hernandez mga ka-K5 sa Independent Commission for Infrastructure o kun ICI. And based rin no, sa interim reports ang nasambit nga komisyon, nakasaad ang detalye sa girapayag nga mga cash delivery sa mga puloy-an nga konektado kay ko. Nagligad yan itong maleta nga mga kwarta mga ka-K5 nga natawag nila nga basura na makon mo isa ka van nila ka van ang mga naga-deliver allegedly sang kwarta padulong dito sa puloy-an or any dra nung tinawo accordingly ni Saldico mga ka-K5.
Ati ginpatod man diri no or samtang ginpamilit naman ni ICI Chairman Andres Reyes Jr. nga padayon na lang nga ginaimbestigahan kag pagapakasua or pasakaan sang kaso ang mga korap nga opisyal mga ka-K5 kag iban pa nga nangawat sa kabansang gobyerno. Ginpatod sini sa mga Pilipino na hindi maatrasar ang hustisya sa sini nga kahigayunan. But it seems like delayed sa gihapon na. Kaya nga bal nila, diba? Justice delayed is justice denied. Ti ano na natabo kay pila na ni kabinulan. Mga ka-K5, wala sa gihapon sang may nanaban. Wala sa gihapon sang may napriso. Kung mga ultimo gani nga mga tawag na no, aligasyon sa mga ultimo nga mga tawo. Dasig mapriso mga ka-K5. This time, naka-standby na sa aton sa ringa linya para sa mga balita sa syudad sang Iloilo. Kaupod naton ka-K5, Jenny Kauyunan. K5 News FM. Kampiyon Report. Ka-K5 Jenny, good evening. Yes, K5 Kim, formal na nga nagbukas ining duha ka mga merkado diri sa Iloilo City ang Central kag Terminal Market K5 Kim. Gininaugurahan ini subong ng gid nga adlaw Webes, Oktubre 29. So simultaneous activity ini K5 Kim. Una dito ang pagpatigayon sa event sa may Central Market kag dito naman niya ang gihiwat ang programa sa Terminal Market K5 Kim. So maging patigayon nga ribbon cutting itabugan ini no personal ni Mayor Isa Treñas, kaupod man si Vice Mayor Laud Baronda K5 Kim kag ang president sang SM Prime Holdings si Mr. Hans C. Jr. K5 Kim. Kag iban pa nga mga opisyal kag mga konsehal sang Iloilo City. So sa speech kay ina sang alkalde, ano siya K5 Kim, medyo emotional siya kag because nga according sa iya too personal ining duha ka mga merkado sa iya K5 Kim because nga after pila ka administration na nga nag handle sa Iloilo City si ining implementasyon o ang pagpatukod sang duha ka merkado ang sa idalom na sa iyang amay nga si Mayor Jerry Treñas kag subong ka K5 Kim ang pagbubukas ang ara man niya sa administrasyon niya do nga wala katambong si Mayor Jerry Treñas pero ano man siya gyapon ginabi-abi sang alkalde kag sa bahin sang SM Prime Holdings nagpasalig man sila ka K5 Kim nga padayon nga pag-support sang Iloilo City Government kung ano man nga mga projects kag programa sang syudad. So dito ka ina ka K5 Kim no, madamo ang nagtambong may mga department heads ang opisina sang LEEO o ining Local Economic Enterprise Office nga sila gid ang nag-facilitate sining opening sa duha ka mga merkado ka K5 Kim. So ang Central kag ang Terminal Market kung makita sa aton nga mga kauturan nagbukas na siya kumbaga dry run sila sa direktan nga semana. Gi-open ang wet section sang duha ka mga merkado which is amuni ang baliligyan sa mga baboy, mga karne, isda, kiban pa nga mga halin nga mga basa nga mga pagkaon sa K5 Kim or halin sa dagat. Dito man sa K5 Kim nakita naton sa second floor sang duha ka mga merkado ang dry goods naman niya ka K5 Kim. So dito mo makita ang vegetable section, ang mga nagabaligya sang prutas, kaiban pa nga mga kinahanglanon nimo mga plastic wares, mga kaiban pa nga common makita sa mga tiyenda ka K5 Kim. Kag sa third floor naman sa K5 Kim makita nimo dito ang food hall na. Dito na sa Davao sang merkado ka K5 Kim may mga paluto. For example, kung maging bakal ka sa first floor sa wet section na gusto maipaluto sa babaw pwede ka K5 Kim. May mga variety store man dito o kung ining mga store bala ka K5 Kim nga may mga gating plasang kape, nagabaligya sang mga kakanin kag iban nga mga snacks. So overall ka K5 Kim ang vendors sa Terminal Market yara sa 1,250 kag ang Central Market naman sa K5 Kim hayara sa 850 ka mga market sa K5 Kim. Kag ginpasalig no ang monthly rental naman niya sa vendors dito ang 494 pesos kada bulan. Kag ang amo ni ang 491 ka K5 Kim no sa wet section ni ang mga nagabaligya pala sang isda. Tapos ang pinaka mahal naman sa K5 Kim nga monthly income is ang 3,980
89.79 pesos kada bulan, which is amo ni ka K5 Kim ang peripheral view. Kaya ra ka K5 Kim may nasang ginabasehan kung pilang ibayad mo nga rental. For example, kung sa peripheral view ka, which is kung amo ginabala ka K5 Kim nga magsaka sa mga merkado, ang sa bantingan sang mata mo, medyo mahal-mahal ang renta. Tapos ang the rest sa K5 Kim, ang sa likod, sa side sang peripheral, kag sa likod no portion, medyo buro balato naman ya ka K5 Kim ang renta dito. So gimpasalig sang nga tanan nga mga market nga na-displace sa pagpakayos ng duwa ka mga merkado, nagpasalig siya nga mayara sila ya K5 Kim sang ilang mabalik sila sa ilang pwesto ka K5 Kim. Amo na nga lain na sang una ka K5 nga merkado, wala na nagatulo, hindi na malutak, hindi na lapot ya kung paninda, kag which is ang kung dito kasulod ka K5 Kim sa bago nga mga merkado, aircon na hindi siya aircon, well ventilated na namin na ang CR ka K5 Kim, tiles na ang salog mo kag mayara gid sang naga-maintain sang lugar ka K5 Kim. Pero in terms sa K5 Jenny, tiyan mo na no, manami kung i-compare mo ang mga nagliligad yung ang mga pwesto ka K5 dyan, malapad man, may mga kay debla ligad to no, may mga nag-viral nga mga picture nga mo to no, ang bash sang pila ka mga netizens ka K5 Jenny. Ang amo to nga pwesto ka K5 Jen, iyatos ang ano nga mga stalls. Ang mga pwesto to ka K5 Kim, ang mga ginbash to walang haban nila nga do ka gamay sang space. Usually makita mo siya sa second floor sa dry goods sa K5 Kim, sa central or sa terminal market. Kung di makita ang mga naman nato, nagabaligya sang gulay, nagabaligya sa mga plastic wares, nagabaligya sang prutas. Sa second floor to siya ka K5 Kim. Pero kung itsa na to sa K5 Kim, naglibot kita kaina, makita natin nga medyo gamay gid man siya ka K5 Kim no, ang space na usual, pero enough siya bala ka K5 Kim nga makatastar sa imo nga mga baligya, pero limited lang gawa ang imo paggiho. Kag kung gamay mo nga space sa K5 Kim, do isa lang bala ang allowed nga magbantay, kay kung duha ka mo ka K5 Kim, medyo magutok na siya, maghulag-hulag bala, depende ka K5 Kim sa imo nga pwesto. Amo na ang aton nga na-observe kay na dito sa may terminal market sa K5 Kim. Pero in terms of prices ka K5 Jenny dira sa mga goods sa may tawag na sa bag-o or gin-redevelop dira nga market, so far K5 Jenny, as per observation, wala man bala sang changes, so kung wala man nagmahal kung compare nga dito sila sa nagligad sa daan o kung kinanda naton yung merkado K5 Jen? Actually, ka K5 Kim, wala sang changes sa presyo, no? At isya, kung ano ang presyo sa naanda na, di ba mayara sila sang temporary nga market sa K5 Kim dito sa may, sa tubang sang isa ka mall dila ka K5 Kim sa kilid, ato ang gimpang nablasag, gimpang demolish na. Kung ano ang presyo nila ka K5 Kim sa ilang mga ginbaligya, sang wala pa sila nakasulod sa market, amo man agyapon ang presyo sang ilang mga goods subong ka K5 Kim nga nakasilo na sila sa market, because according sa aton information nga nakuha ka K5 Kim, kay sales nga manubo sa gyapon ang monthly rental, do same lang man sa gyapon ang rental sang susagwa pa sila ka K5 Kim, wala pa ining market. That's why nga wala sang rason nga mapataas sila sang ilang presyo man niya ka K5 Kim. Bali may mga personal gid nga nagatawag na nagapasiguro or nagamonitor ka kay 5 Jenny nga mapatuman ini no, or mapabilin ang prices just like sa anong kinanda naton or sa mga previous nila nga pwesto sa nakaligad nga merkado or kinanda naton nga merkado kay 5 Jen. May personal gid or team nga assigned for this kay 5 Jenny? Mayara kasi 5 Kim no, ang personal sang LEEO kung ining Local Economic Enterprise Office ka naka-standby gito kay 5 Kim dira sa may market. Amo niyang in charge bala kay 5 Kim, may kanya-kanya sila nga task. For example, nga amo ni may monitor sang mga vendors sa kay 5 Kim in terms ng presyo, may araman sa naga-monitor sang cleanliness, sang orderliness dira kay 5 Kim sa market. Pero in terms ang concern sa iban sa mga vendors sa K5 Jenny is the storage. Kung di nila tawagan na i-stock na temporarily ang ila sa nga mga baligya, especially ang mga tawag na mga utanon, kag iban pagidara nga mga goods sa K5 Jenny. In terms of storage facilities, do they have subong as of this time? Or may mga maplastaran na, may mga designate na no, ining Iloilo City Government as well ang SM Prime Holdings sa K5 Jen?
Ang sa mga storage naman niya ka K5 Kim, we believe nga mayara nga gin-provide man niya ang LEEO ka K5 Kim, no, kay ini ang isa man sa concern actually nga kung diin nila ibutang bala ang ilang nga mga isda, for example, ang ilang nga mga karne agud mapabilin nga preska ini ka K5 Kim. Sa bahin sang LEEO ang pahayag nila nga may-ara sila sang i-provide nga storage facility for wet section as well as man niya sa aton nga mga vegetable ka K5 Kim. Ang plastada ka K5 dyan isang terminal market and central market usually ano na may main may main gate gina ka K5 dyan, so may mga security guards man, or in terms of the security ka K5 dyan, anong set up or plastada sa sinang bag-o nga merkado K5 dyan? Sa security guard ka K5 Kim, amo na naton mayara sang LEEO, pero ang sa merkado ka K5 Kim, hindi kita quite sure no kung mayara sang security guard gidya nga parehas pala sa mga merkado. Pero ang sa SM ka K5 Kim, since nga wala pa man siya actually natapos, ongoing pa dito ang construction, we believe nga mayara man, kaya nakita naton ang kada Save More ka K5 Kim, mayara gidya sa naka-standby nga security guard. Pero dito ya sa merkado, ang first floor ang kundiin nga ang in charge ang city, not quite sure kita ka K5 Kim kung mayara sa naka-standby nga security guard gid mismo. Pero kung may mga team ang LEEO nga nagalibot, which is mayara iya ka K5 Kim kung ang naga-monitor lang, pero sa security guard not quite sure kita sa karon ka K5 Kim. Bari may di ba may elevator ni ka K5 dyan, functional na bala as of this time? Ang elevator ka K5 Kim wala pa matapos since nga ining pagbukas sa karon sang nadula si K5 dyan. K5 Johnny. Nadula aton sa signal. By the way, good evening dira kay Sir Ma'am Lori Abadonio de la Cruz. Pa-shoutout lang dira sa kay Rodel Pesante, JL, and John Christian de la Cruz. Kay Buyok de la Cruz, have a blessed evening. K5 dyan. Amo tayo naman natin kay K5 Kim no nga wala pa ni completely na tapos ang natapos ang tawag sa ni ang entire ang market sa K5 Kim o kung ang project sa K5 Kim, may mga portions pa nga ongoing ang construction. Sa elevator, we believe sa K5 Kim, wala pa ni natapos, wala pa siya nag-function, kaya nagahagdan lang kita kasi na K5 Kim, kaya most yung ginagamit sa mga nagapaninda, kita na-observe na to, nakahagdan lang sila. Ang grand opening dito ni K5 Kim, next month pa, which is mabukas naman ang sa pihak lang portion sa SM City naman niya K5 Kim. Kung i-compare mo kay 5 dyan, ang Iloilo Terminal and Iloilo Central Market, di nang mas masangkad kay 5 dyan or no, similar lang in terms of the kasangkaron sang area kay 5 dyan? Actually, kay 5 Kim, ang design nila, pareho gid. Ang interior, pareho gid sila kay 5 Kim, wala sila sang kinalain. Ang first floor sa wet section, kung ano ang plastada sang mga managbaligya dito kay 5 Kim, amo man na dito sa may terminal market. Sa second floor, ang dry goods, kung ano dito ang sa Central Market, amo man ang kay 5 Kim, ang plastada sa terminal market. Wala gid sila kay 5 Kim sang kinalain, parehos lang. Ang kinalain ng ilang nga duha is ang exterior, kumbaga ang design sa sagwa kay 5 Kim, kay we believe nga, nakita naton nga dupa, ni kay 5 Kim, palapad, ang terminal market, while ang central market, namiyara siya sang do arko-arko na bala kay 5 Kim. Ando may facade siya kay 5 Kim na do linatong na-explain kung ano ang design, pero muna kay 5 Kim kung susunod ang basihan sang pwesto, sang sizes, sang mga stalls kay 5 Kim, parehos lang. Marami na kay 5 dyan, last time ang concern niya sa mga manugbulante. Subong, ano subong ang setup or ano subong ang regulation sa aton sa ring mga sang LEEO ka kay 5 dyan and city government sa ila kay amo nilista last time ang concern nila nga hindi sila freely makahulag dira or maka-operate ka kay 5 dyan within that redevelop nga terminal and central market kay 5 dyan. Sa mga aton nga ambulant vendors, kung ining mga
nagabulante bala ka K5 Kim and yung mga nagabagsak sa mga ilang mga produkto halin sa province from the Iloilo City, nagpanindugan ng LEO nga i-regulate nila ka K5 Kim, which is based sa merkado or sa market code 2009 ng city. Ining mga ambulant vendors sa K5 Kim o kung itong mga bulantero kung nagabagsak dira, hindi allowed magbaligya within 100 meters malapit sa area, which means ano namin natin nga magbaligya bala ka K5 Kim nga pagtapos nila sa bagsak sa ilang mga customers nga mga original nga mga vendors sa K5 Kim sa sulod sa merkado, hindi na sila allowed sa K5 Kim nga mag-plus sa ilang nga mga baligya. Ang mga baligya o kung ng mga produkto nga wala bala ka K5 Kim maubos, i-tendency na sa una kung hindi maubos, ang ginatas para man sa K5 Kim sa sagwagod may makabakal man. Based sa market code sa K5 Kim, no, hindi allow nga mayara sang competitor ang mga vendors, which is ang tendency ka K5 Kim, since nga ikaw ang manugbagsak, ikaw ang direct sa source, mas barato ang imo nga baligya o kung imo nga produkto i-compare to those nga nagabayad sa renta. It would sound unfair sa aton nga mga vendors na nagabayad sa monthly nga rate ka K5 Kim o kung anda nga renta dito sa market. That's why nga nag-decide ang LEO nga istrikto ko na subong ang mga bulantero kag mga nagabagsak sila ka K5 Kim. Ang allowed lang gid is mabagsak sila sa ilang nga mga produkto o kung ining mga gulay bala ka K5 Kim direct sa vendor sa K5 Kim. After that, malakat na sila kag hindi na sila allowed na pwesto dito ka K5 Kim kag magbaligya. Pero ang 100 meters sa K5 dyan, may gin-set good abi nga tawag na nga lugar or place for them ka K5 Jenny that they could tawag na sell o kung nakabaligya K5 dyan? Sa naka-state K5 Kim, nakabutang sa market code 2009, wala man gid mi na-specify kung outside o kung inside the market. Basta nakabutang dito, ambulant vendors or hawkers, ang term, are not allowed to sell within the 100 meters away from the market sa K5 Kim. Ang LEO, according sa ila, nga ginatunan pa nila, kung studyuhan nila, kung diin nila tampi, i-plus par, ining mga bulantero, kag mga ambulant vendors naton sa K5 Kim. Kaya kung masibalaway naman ginapayo, magsungkod ni sila bala ka K5 Kim, kag mag-untap pagbagsak sang mga gulay dili ka K5 Kim, kag mga iban pa nga produkto sa central market, sa terminal market, di wala man tagihapon sa K5 Kim baklon, wala man gyapon choice ang city kay andan abi ka K5 Kim, no, sa aton nga mga katigulangan abi kay sa aton nga mga ginikanan dira sa city, even sa province kami ka K5 Kim, no, magamba gani na kung may kinahanglan nga mga recados o kung mga materials sa K5 Kim makinahanglan baklo na magluto-luto na abi na may event ang sabat gina, usually ang common ginahambal nga dito kita mangumpra sa super. Amo kinafirmi ka K5 Kim, do common na sa super gid mangumpra. That's why nga ginatry man sang city nga i-maintain bala ka K5 Kim ang naandan man niya sang pumuluyo while naga-innovate ang market ng Iloilo City Government. So there is a balance in between bala ka K5 Kim nga okay lang nga mag-innovate kita sa aton nga mga vendors, itry natin atong mga vendors na ang aton mga markets well ventilated, pero hindi naman pagkalimtan ang aton nga mga ambulant vendors so kung ang mga bulantero naton the K5 Kim nga nagabagsak sa mga produkto diri sa Iloilo City. That's why buhi ang aton nga business sa central kag terminal market. Okay, usually halin nga na sa mga kabanwahanan ang mga taga-duwan niya sa K5 dyan kabagsak man diya sang products sa sa city. Sorry ka maganda K5 Kim? Oo, ang imotong pinalangga nga banwa ang duwan niya nagabagsak man bala sang products sa city ka K5 dyan dira sa super. Actually, wala iya ka K5 Kim, kami yung sa Dueñas yan, nag-ano lang kami yan, nagkapangumpra, wala kami nagabagsak, pero ang balaan ko lang yan ang nagabagsak, ang imo nga mabanwa, ang banwa sang Leon. Balaan ko kalabanan. Dito ang kalabanan sa mga ginabaligya sa super halin sa Leon. K5 dyan. Ito ang vegetable basket and fruit basket of the Iloilo province sa Leon, daan mo. Pero yung sa Dueñas, so wala gawas ang gulay-gulay or prutas-prutas, ganito yung abing nga tramnan yung K5 dyan na. May mga baligya manabi ka K5 Kim nga mga gulay, mga prutas, pero hindi bala siya ang produkto, hindi mo na ka damo
para i-export mo pa ka K5 or i-export mo pa sa iban nga mga lugar ka K5 Kim, dalo mo pa sa iban nga mga banwa o kung diri sa Iloilo City. Kaya usually ang mga gulay ka K5 Kim no nga mga produkto sa aton nga local amon nga local farmers sa Dueñas, usually ginabaligya lang man ka K5 Kim dira sa amon nga merkado man ka K5 Kim kada Domingo or may mga nagapwesto dira ka K5 Kim. May mga iban ka K5 Kim nga mga local farmers nga nagabaligya man pero hindi sa city. For example, kung tinda sa Pototan, tinda sa Kalinog, tinda sa Lambunaw, tinda sa Dingle, tinda sa Pasig, ginadala nila ka K5 Kim. Kung mga malapit lang bala nga lugar ka K5 Kim, nga like ang mga nearby towns lang sa Dueñas, amo na kaya sa Kim nagabaligya man o kung naga-export man sa ilang local produce halin sa Dueñas. So kabay pa nga at least check na naton i-try naton mga couple of months kay K5 Gen regarding dira no sa pagpatuman or at least the tawag na pag-regulate no dira sa bag-o nga merkado kay K5 Gen. Kay K5 Gen ulayhon na lang naton ang preparations ng city government or latest in terms of the undas or tigalalag kay K5 Jenny, especially sang PSTMO naton or TTMO naton kag iban pagid nga mga tawag na offices dara sa city government kay K5 Jenny. So far, how's the preparation and how's the deployment K5 Gen? Actually, ka K5 Kim, no, ang last week pa lang yan, nakaprepare na ang aton nga Public Safety Management Office sa Confosmo together with the ICTO ka K5 Kim. So may mga deployment sila, may mga personals nga nagabantay. Aton ka K5 Kim sa pagkabalo naton, sa kahapon, October or sang Tuesday, October 28, nag-start na ni ka K5 Kim ang pagpang-install no, sang mga flower vendors naton sa mga designated areas nila like sa Haro Plaza, dito sa may city proper sa Socorro area, kay iban pa nga mga plaza sa K5 Kim, which is hugot na gina-implement sa Iloilo City Government ang mga vendors na magbaligya sang bulak malapit sa patio ka K5 Kim. It is because nga K5 Kim, madugang pa sila sa pagpugok sa trapiko since gina-expect sang city government, sa aton nga otoridad nga mas madamo ang volume sa mga bisita sa mga patio ka K5 Kim since it's Sabado Domingo. Kumbaga natuon gid sa weekend bala ka K5 Kim. Sabay naman niya sa transportation, sa Traffic and Transportation Management Office kay Sir Garbanzo, sabay niya may mga apilaman niya ka mga road closures nga ipatigayon diri sa Iloilo City Government starting November 1 kay K5 Kim. Dito sa may mga majors nga mga patio bala ka K5 Kim ginapanagiyahan sa syudad kag mga madako nga patio like for example dito sa may Tansa Cemetery, sa may Quintinsalas, dito sa may Hereos Lapas, sa Mandurriao, sa Molo, may mga pila ka mga dalan, especially sa atubang sang patio ka K5 Kim ang pagasiraduhan. So may mga portion nga mga pila ka metros ka K5 Kim hindi nakasulod ang mga salakyan. Agud ma-regulate ra ka K5 Kim ang flow sang traffic. Sa bahay naman niya sang CDRRMO ka K5 Kim, mayara sila sang naka-standby nga mga health personnels kag mga responders sa K5 Kim sa exit entrance sang mga patio in case bala ka K5 Kim nga may maglaing sang pamatsyag since nga ako mo na K5 Kim, especially sa mga tigulang nga maglingi ng ulo sa libot-libot pangita sa ilang anong itawag ka K5 Kim, ilang mga pansyon. Ayawan pangita sa ilang mga pansyon, dalas sang init, kag dugang pa ka K5 Kim, aside sa may mga nagalingi ng ulo, may mga kabataan, naman ang Black K5 Kim nga mga madula sa ilang mga ginikanan, malikat-likatan because kadamo ang tao, especially kung or base ka K5 Gen ang ginikanan ang madula, si nanay ang madula. Oo, or base ang ginikanan ang madula. May dito nga desk ka K5 Kim no, ang CDRRMO kag aton nga kapulisan. In case nga may madula ang mga kabataan o kung ginikanan, dito lang magpalapit ka K5 Kim sa desk ng ICTO. Agud na buligan man ka K5 Kim nga mapangita. So ang kapag sa pagkabalo naton, naka-full alert status naman niya ang ICTO ka K5 Kim, may mga deployment sila sa ilang mga personal sa K5 Kim, ang mga police stations nga wala sa mga major nga mga patio bala ka K5 Kim, ang mag-augment sa mga lugar sa diin may mga dalagko nga cemetery sa mga na-mention naton, Tanza, sa Quintinsalas, sa La Paz ka K5 Kim. Expect naton nga sa Nobyembre 1 kag Nobyembre 2
madugok kina K5 Kim ang mga magabisita sa mga patio. So usual na K5 Kim a yearly na ning activities nga yearly na ning celebration sa K5 Kim o commemoration kinahad na panghandaan naman ni K5 Kim sa aton nga city government. Amo lang na liwat reminder sa ginpagawa ang Executive Order number 108 ni Mayor Isa Tranyas nga ginadumilian K5 Kim na liwaton naton sa mga magapakadto sa patio sa within the jurisdictions ng Iloilo City. Ginadumilian gid ang pagdala sa mga pointed, deadly weapon or sharp weapon sa K5 Kim like the kutsilyo o kung bisa na mga gunting sa K5 Kim ginadumilian na o kung bisa magdala kabla ka K5 Kim sa mga pisaw o kung pala ka K5 Kim nga ma-justify mo nga manglimpyo ka o kung di ka man ginadumilian man sang aton nga kapulisan sa K5 Kim ginadumilian man ang pagdala sang makahulubog nga ilimnon gina-confiscate na ka K5 Kim. Amo man ang pagdala sang mga magahod na speaker sa K5 Kim kag pag-video okay balaan tamandaan nga kita nga Pinoy kay K5 Kim na anda na naton before nga kung may patio gani do feeling ta fiesta nagaguro video okay nagakarakanta kay K5 Kim nga pa speaker di amo na ginadumilian na sa city sa mga patio diri sa syudad sang Iloilo. Amo man kay K5 Kim ang pagdara sa mga flammable nga mga materials like mga pwedeng mabala kay K5 Kim maumpisahan nga masunog bala kay K5 Kim o kung nakalayo ginadumilian man na sa city government sa K5 Kim kag isa man pagid sa ginadumilian ang pagpalupad sa K5 Kim sang drone nga wala sang permit. Kung may makita aton nga pulis o kung any personnel sa Iloilo City Government nga nagpalupad sang drone nga wala sang permit gikan sa Public Safety Management Office o kung POSMO kung sa opisina ni Colonel Garbanzos girayon na K5 Kim no nga i-confiscate sang city government. So amo na K5 Kim ang pagsulundan sang city government man niya. So dapat nga sundon na K5 Kim or else i-confiscate na K5 Kim kag kung mamilit kag K5 Kim magpatok kasi sa aton mga kapulisan tendencies are i-detain ikaw K5 Kim. Bawal man no ang magtiner kaya sa patio bilog nga gabi or overnight K5 Jans? Yes, oo, bawal man gali ka K5 Kim no ang mag-overnight sa mga patio K5 Kim kay ano man kay K5 Kim delikado man para sa imo safety ka K5 Kim. That's why nga dumilian sa city government ka mag-overnight stay magtulog ka dito. So naintindihan tama na K5 Kim na gusto na mag-spend time sa aton nga mga nagtaliwan na nga mga himata pero pwede mo na whole day ka K5 Kim ita mapaghulat mo no tuyag kita ya matulog pwede man ta kabalik pagka the other day next day ka K5 Kim amo na sundon ta lang ang pagsulundan sa city government sa under sa Executive 101 nga ginpagawa ni Mayor Isa Tranyas. Sige. Thank you so much kay K5 Jenny sa imo sa nga report and happy long weekend para sa imo kag sa aton tanan. Kay K5 Jenny, happy long weekend. Yes, enjoy man the K5 Kim mga ton nga pag saulog sang All Souls Day kag of course enjoy man the K5 Kim ang long weekend. So gini nga balitaan gadulon sa inyo sang DTX Coffee Mix nakakapikan na ka detox ka pa. Report nagikan sa Iloilo City ini sa K5 Jenny Kauyunan para sa kamping nga balita sa Bisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo K5 News FM. Mga ka-K5, nabatian nato no ang report ni ka-K5 Jenny Kauyunan gikan sa Iloilo City Hall. Rejoinder lang mga ka-K5 and reminder man from the Iloilo City Office o kon Iloilo City Police Office. Accordingly ang mga dapat buhaton o kon dapat himuon para sa malinong kag matawhay nga tigkalalag 2025 or undas 2025. Una mga ka-K5, ibutang ang kandila sa mapag-on nga bulutangan sa diino hindi masunog pareho sang baso o kon metal. Kaya usually hindi lang kita sa patio nagasindi sang kandila kundi amo man no, sa aton siri nga mga puloy-an o kon panimalay mga ka-K5. So safety first lang no mga ka-K5. Hindi pagitupad ang nasindihan nga kandila malapit sa mga bulak agon malikawan ang sunog. Ay katatlo, hindi pagpabayaan ang mga kabataan nga maghampang sang lighter, posporo kag kandila. So syempre wala pa na sila yasang animo kung wala pa sila na kabalo mga ka-K5 yung kaso nga mag-cause no sang dako nga kalayo ang ila sini nga paghuluhampang sang sini nga mga lighter, posporo kag kandila.
Dugang diri mga ka-K5 hindi pagpabayaan ang mga magagmay nga mga kabataan agud malikawan ang pagkadula kag alalayan no ang mga upod ng mga katigulangan. For example, kung matyagan nyo, tawag na, medyo maluya na ginang inyo katigulangan, kag maglain ang ila sa nga pamatya, better stay at home na lang, no? Kung para hindi naman wala, no? Madugangan ang ila sa nga tawag na, magalain sang pamatyag mga ka-K5. And lastly, mangin alerto sa mga personal nga gamit, pareho sang cellphone, kahita mga ka-K5. Okay, usually, hindi natin malikawan despite nga may mga observance kita sa amo ni, no? Fiesta Minatay, o kontig kalalang mga K5 may ara na sa gihapon no sa mga naga-take advantage kasi syempre hambalo na nila nga amo ni nga mga inora so kan mga inadlaw mga ka-K5 damo taho when you are in a crowded place mga ka-K5 then tendency basi masalisihan ikaw o basi ibuksan lang or golpe lang gisian imo dira nga bag o kon golpe lang pudyuton dang imo sa nga uyat nga cellphone. That is why no stay vigilant and stay alert mga ka-K5 hindi ka mo magpakasyo although nga okay lang ya to show your pinakabudlayan no kung mga any man dara nga mga kulintas, mga pulsiras. Pero kung ara ka mo bakad to sa crowded places, kag hindi nyo mamasikto, gid ba lang lugar, although may mga pulis man nagalibot mga ka-K5. Dahil syempre, ang mga tawag na, mga kawatan, kung may mga malain nga tinutuyo, ang usually, kinabantayan naman nila isang bully, dariya sang pulis, mga ka-K5. O nga, makachimpo sila, no, nga magpangawat, o kung maghimo man dara no, sa mga malain nga butang, mga ka-K5. And of course, secure nyo man ang inyo sinitagsa ka mga puluyan mga ka-K5 kahit syempre ang iba na balana nila nga for example wala kamutanan o wala sang bilin sa inyo nga balay matake advantage na siya nga salisihan ang inyo sa nga puluyan kung sa kaon dara mga ka-K5 kakawaton dara ang inyo sa nga pagkabutang. Good evening dira kay Sir Ma'am Lori Abadonio de la Cruz. Nagatutok sa aton nga pagpangalagad kay Ma'am Susan P. Cesar. Nagapamati man no piragi sa iya sa nga radyo dira. This time, pamatian naman nato no, ang report naman ni K5 Alex Escalante. Regarding diri no, sa balita nga ang Iloilo Provincial Task Force on Road Safety nagpatigayon sa one-time big-time operation bilang pagpaghanda sa Tigkalalag 2025. K5 Alex Escalante sa Kampiyon nga report. Nagpatigayon sang one-time big-time operation ang Iloilo Task Force on Road Safety upod sa nagkalailain ng mga transport agencies kaiban pagin ng mga ahensya sang gobyerno subong nga adlaw bilang pagpanghanda sa Tigkalalag 2025 lakip sa mga gintutukan among on-road education kag ang strikto nga pagpatuman sang traffic law nga ginhatagan sang pagtamod sang Land Transportation Office o kon sang LTO6 maidid naman nga ginpatigayonan sang inspection ang pila ka mga terminals diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo agud nga masiguro nga ang tanan nga nagabiyahe sa mga pampubliko nga salakyan ang mayara sang prangkisa nga ginapangunahan naman sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kon sang LTFRB. Aktibo man nga nakigbahin sa among operasyon ang Highway Patrol Group o kon HPG6 ang Special Weapons and Tactics o kon SWAT kag pila ka mga pulis gikan sa Police Regional Office 6 o kon PRO6 agud nga masiguro ang security sa mga ginpadulungan kagin pang-inspect ng mga areas. Nahibaluan nga ang tanan ng mga salakyan kag mga motorsiklo nga na-confiscate sa among operasyon ang temporaryo nga gindala sa paginakop sang Provincial Engineers Office kag ini naman ang natalan ang i-turnover sa Land Transportation Office para sa nagakaigo nga disposisyon. Ang ini nga balita ang nadulong sa inyo sang DTX 500 food supplement kung makalikaw sa cancer, diabetes, hypertension kag iban pa nga mga sakit. Ako si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Dubalaan ko gito kung kay sino keyboard tong duakig-akig gito. So si K5 Anjo to mo baba. Oh, kita mo na pag type ya gaga. Narinong kadol iya sa nga kibo.
Mga ka-K5 in line man sa aton sa ringa Undas 2025. Kay balan nato no damo man sa nagabiyahe, nagadalas ang mga motorsiklo or even four wheels or mga pribado nga mga salakyan mga ka-K5. Actually prior no or samtang nagahilapit ang tingkalalag, may pila na ka mga na-record man nga mga aksidente sa dalanon adreya sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. That is why no as a reminder coming from the Land Transportation Office kon LTO mga ka-K5 at tiyari no ang ila siniya nga pila ka mga reminder. Sa nagahilapit nga pag-obserbar nato no sang undas o konting kalalag, ginala umano ang pagdamo isang mga motorista sa mga dalanon naton padulong sa mga sementeryo o kon sa ilatagsa no ka mga probinsya mga ka-K5. Angot diri mga ka-K5 ginapatawag na no. Pinapahanumdom sa Land Transportation Office o kon LTO ang tanan nga mga motorista nga syempre perme maghalon, mangin responsable kag mangin disiplinado mga ka-K5 sa pagmaneho. Agod na pa siguro nga safe o kon yara ka sa maayong kahimtangan kon mangin matawhay no imo sa nga pagbiyahe sa ning Undas 2025. Tiyang syempre amo ni parme ang gina-remind no mga ka-K5 ihanda ang imo sa nga salakyan kag ang mga kinahanglanon nga mga dokumento antes magbiyahe kag permi tandaan ang ining ginatawag nga Dr. Blow Bagsi. Hindi lang siya blow bagets o kung subong niya Dr. Blow Bagsi. Ang D stands for driver's license dalon yung ng mga ka-K5 kasi syempre kung magyan ka mo sa checkpoint at syempre may penalty man ang failure to carry your driver's license. Although nga may lisensya ka man pero wala mo nadala o di may nagakaigo man nadara mga ka-K5 nga penalidad. Ikaduha, registration dalon mo man na secure mo man or i-check mo ang imo sini nga brake mga ka-K5 o kung imo sini nga preno o check mo man ang imo sini nga lights o kung suga sa imo sini nga salakyan. At syempre hindi man naton malikawan kung kaysa magabihan na kita sa dalan kung malabot na sa kaagahon na naton sini nga pagmaneho kung pagbulobiyahe. Check mo man imo sini nga oil, water, battery, air and accessories, gas, amo man no ang steering wheel mo, and of course yourself. O kung imo sini nga kaugalingon mga ka-K5. Hindi ka yari naman no, iwasan ang likawan ng pagmaneho kung kapoy ka o kung nakainom. Ini ang nasaad sa Republic Act 10586 mga ka-K5. Kung kapoy ka, magpahuway. Kung magpabaylo ka danay, kung may upod ka dra kabaluman magmaneho, siya na bari ay meg, ikaw danay be. Ikaw danay drive be. Danay ta kay do galingin gidulog ko, lain gid pamatyag ko. Pero kung for example ikaw lang isa nakabalo mag-drive, ti pahiga danay sa mao no park anay sa safe nga lugar, makapiyong-piyong ka, maka-power nap ka mga ka-K5. And of course, magsunod no or mag-comply diri sa mga rules and regulations sa dalanon as well man no sa speed limit mga ka-K5 which is stated no sa Republic Act 4136. So usually tiga na panomdom diri sang LTO nalikawan ang pag-overtake sa delikado nga mga porsyon sang kalsada mga ka-K5. Tawag na maghinay-hinay gid lamang kag bangin na disiplinado sa dalan mga ka-K5. Ang baganin nila lang slowly but surely makaabot ka gid na sa imo sini nga destinasyon. And of course, magamit ang seatbelt kag siguraduhon na safe ang imo sini nga mga pasahero. Stated sa Republic Act 8750 o kung 8750 mga ka-K5. Kung may upod nga bata, secure ang mga ini sa child safety seat. And of course, maghalin sang temprano, no? Agod malikawan ang rush hour, kag pagpugok gadyan, no? Sang trapiko mga ka-K5. Pwede ka mo makagamit sa mga navigation apps para maging updated, no? Sa kondisyon sang kasada. Kahit subong, mga, for example, mga Google Maps and other navigation apps mga ka-K5. Nagahambal dira kung di na nga may areas ng traffic. Din, for example, kung may mga baha-baha, detect yaman ang mga flooded areas, may mga suggestions sa mga ka-K5. So, maybe we can use the technology, no, na maka-assist sa aton sa dalanon mga ka-K5. And of course, mag-coordinate sa otoridad
kung may aberya sa dalan mga ka K5. Kung maka-experience sang insidente ka nga isang road rage o kung aksidente sa kalsada. Pwede ka mo, no? As much as possible, subong palandaan nyo na save nyo na, no? Ang mga hotlines ang mga kapulisan naton sa different police stations or police units sa inyong mga area, sa MDR, RMO, kag iban pagid, no? Mga ka-K5 nga law enforcement agencies naton that could assist, no? In times of or in terms sang emerhensya mga ka-K5. Good evening dira kay Sir Mar Borca. Nagatutok sa aton nga pagpangalagan. Sir Arnold Ganto Mayor Katahom, watching live from Leon, Iloilo, mga ka-K5. Thank you so much. Bago na kolabos na kita sa aton siring nga tiyempo, Andre sa aton siring nga pagpangalagan. Sa aton siring nga news center, ka-K5 Alira Joy Alvarado Apin and ka-K5 Sunny Sarabia Punay. Sa aton patrol, K5 Aaron Lloyd Barala Rifoyo and ka-K5 Makoy Espeha. Sa aton siring nga technical side, sa Master Control K5 Andre Fred La Pastora. Happy long weekend mga ka-K5. Ang mahambal ko lang sa buong is thank you for bildog nga isa ka tuig maka 8 hours na ko nga tulog. Maka 3 days na ko nga pahuway. Tawag na temporaryo nga hindi nyo kami mabatian na rin, no? Ang regular programming namon. O galing tayo, syempre may mga marami nga mga ambahan nun nga makapapukaw sa inyong mga balatsyagon sa gihapon dari sa K5 News FM. Sa ngalan ni K5 June Aluhado Kapulot sa programa nga K5 Night Watch. Oras alas 9:31 na sang gabi. Ako ang inyo nakaupod K5 Kim Montaño Caluyo. Para sa Kampiyon nga Balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. Kampiyon sa Balita.